to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Marlon Hinovia, ako naman Aksyon Artay Hupon na checking in diri kita sa Miyerkules naton nga presentation October 26, 2022. Action Firing Line. Mga nagamonitor naton nga magka-aksyon via Facebook kag subong man na YouTube sa online. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag amuman sa mga nagamonitor na paagi sa on-air. Kutob malabutan sa aton broadcast. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Action Firing Line. Pero antes ang pilag naton ka mga pambukas ka mga informasyon kag balita, no, may mga naglandslide na ho nga mga area, porsyon sang karsada nga reported may pag-us-us, may paglusno o kon may arasang partially no nga nagtipag nga mga karsada pero ti gagmay man lang ini kaning kayong ginakabanak naton kung magsigi-sigi balang tupa sang ulan. Action Firing Line. Angod kay tropical depression na paing dapat manginaware kita. Now kag bilang pambukas naton karon nga gabi check karon tanay pag umpisagid no sa lakat sang aton sini panahon ang bantay bagyo kay paing. Action Radio. Bantay Bagyo. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Ari mismo sa aton siningalin ang tagpamuno sa PDM-PD. Let's have Dr. Zipar Gerhardt Kailian kay bangayo kita dayon public advisory niya. Doc, how are you? Kumusta subong si tropical depression paing? Ay ako no ang ating tropical depression ni Sipaing kagaina ang ating bulletin sa pag-asa. Sipaing nag-maintain na sa iyang strength kasi nag-move westward over the Philippine Sea. Ang iyang location sa iyang sentro gina-estimate no based sa available data sa pag-asa at 945 kilometers east-west or east of Eastern Visayas nga may coordinates nga 12.4 degrees north kag 133.3 degrees east. May maximum sustained winds ini siya nga 45 kilometers per hour near the center. Gustiness or pagmadlos nga yara sa 55 kilometers per hour. Ang iya central pressure ni Paing no yara sa 104 hectopascal. Kag nag-move ini siya westward at 10 per hour mahinay-hinay ini siya. So yara ini siya sa babaw naton na action art no kadang aton naman diati ang aton nga shear line no ang nagaapekto sa aton sa subong pag-ulan-ulan no kagang yaman nga trough sa ni Paeng. Aha. Pero so far there is a Negros Occidental because until 11 pring advisory subong nga ginpagwa sa pag-asa. So far why pa man reported nga daw may nagdalom dok no nga mga lugar sa palibot sang Negros Occidental. Wala pa man siya flooding incidents but may nakita no mga affected population siguro ini siya preemptive mga evacuations like sa aton Moses Padilla isa man lang ka family okay individual no kaga mostly is suspension of classes sa San Carlos kag sa Pontevedra no. Okay. Uman ang suspension of work sa San Carlos. Amo ining mga reports nga na baton sa aton command center diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Suliton ko lang do ka ang mayara na Moises Padilla isa man lang kapamilya dok no ang dogo gin preemptive evacuation. Outside the evac center ni siya ha. Okay. Para mga relatives nila ko no. Oho.
Kay ti posible ang ilan na istaran gurar skilid gid sa sapa do kun subadok mo no. Yes, kahit ilang taon mo Mrs. Padilla daw kuan ini siya na bukid no. So laban ni near riverbanks no. Sa aton kuan nga sa aton nga banwa sa Mrs. Padilla. Dinto siya nga barangay if you may. May ara ka na Wala. listar. Wala pa din na nabutang nila no, but i-follow up ta ina no. Sa Okay. natin na reporting siguro action art. So bali Moises Padilla, why na lang galing sa evac kundi ara sa pamilya nagkadto din pang ibandok nga initially do may report. Negative pang iba no, suspension of classes lang Ah. sa sang Pontevedra, all levels no, both elementary and secondary. Okay. Pontevedra, suspension of classes both elementary and all levels. Yeah, ang sa San Carlos. San Carlos kag Pontevedra. Yes, sila pa lang ang may report diri nga suspension of classes. Okay. Pero Doc, bangod sang trend, no, makita naton nga ining sipaing most likely magadala pa niya sa mga sang pag-ulan diri sa aton sa Negros. Sa pag sa pag influence niya sa aton nga southwest, even though nga northeast monsoon na to subong or amihan, but still wala talaga gina-discount nga pwede nang iya nga trough no, ang iya blang ikog-ikog nga ginahatak niya makaapekto sa aton nga probinsya. That's why nga naghatag man sa special tropical depression advisory ang aton Governor Bong Lacson no, kag naghatag sa mga panugyan para sa sa aton nga safety sa aton nga probinsya no, especially nga may ara kita nga tropical depression, even though nga hindi kita ginatawag apektado no, but still we have to do our proactive measures no. So for the public no, ang aton governor nagpagwa sa nga mga aton nga advisory to monitor sa aton weather bulletin sa Pag-asa, every update nato no, and monitor updates of the thunderstorm kay siyempre isolated thunderstorms kag aton amo ning aton nagaapekto sa aton nga probinsya no, kag again be alert sa aton isolated rain showers and thunderstorm kay nga may mga kilap ini siya nga upod kis mga winds nga mga strong winds no nga upod kis so further no, ang aton nga probinsya no, if you have emergencies no, you have to call or dial na emergency hotline 911 no. Ginapanugyan man nga do not cross no, hindi ka mag-cross sa mga strong currents, sa overflows, rivers kag creeks no. Amo man ang pag-alerto sa mga flood prone kag landslide prone areas, and evacuate if necessary no. Ang atong preemptive evacuation or mandatory evacuation if necessary pwede na ihatag sa aton mga LGUs, especially kung under threat ang ilang area of jurisdiction. Yes. So ang atong mga DRM officers are also advised to heighten the alert, even though nga aras kita sa blue alert no, ginpasaka ni Gov kagina. Okay. Ginpirmahan niya kahapon ang atong blue alert status for UNDAS, for road safety, and again sa pagbisita natin sa mga sementeryo no. But still no, for climate naman or sa aton mga bagyo, ang mga DRM councils are advised to heighten sang preparedness mangyapon ang aton nga proactive measures, take appropriate precautions of possible flooding and landslide no. Monitor waterways and clear the obstruction and debris no. I-review nila ang ilang mga contingency plans kag mag-report dayon sa aton situational report sa aton provincial command center. Kung mahimo ma-mitigate nilang mga possible risk no, especially sa area of responsibility, and conduct preemptive or mandatory evacuation if necessary. So again, ang atong governor naga-remind no, let us pray, prepare, and be proactive towards a resilient Negros Occidental. So from our PDRMC Chairperson, Governor Bong Lacson. Yes, magdial ka by the way, Doc, kundi 911 automatic diri na ni sa aton, di na ni magkadto pa sa Cebu nga call. Yes, action art, but again for PLDT subscriber kag smart no, ang aton nga ang aton nga ginatawag nga globe no, gina workout ta pa ina. Okay. Nga diretso
But again, naka-geofence kita, no? Amo nang sa dako nga project man sa aton nga provincial administrator nga naka-geofence ang aton nga 911 kag maka-contact dayon sa aton local or provincial Negros Occidental emergency 911 call hotline. And kung mag-contact ka da, then ang command center ng bahala mag-contact sa local DRRI mo if needed to. Yes, yes. Okay. No, amo na. Sila, kita na nang makuan mo, ma-coordinate and sang response sa aton mga DRM officers, ang ambulance, ang aton PNP, no? Kaya Okay. may ara kita naka-duty nga mga PNP of ang personnel sa 911 naton, may ara makita Bureau of Fire or BFP personnel nga nag-duty sa aton 911, kag may ara kita Coast Guard kag Philippine Army nga naka-duty sa aton nga command center kag sa aton 911 call hotline. Yes. Very good, very good. So anyway, ulualigmat lang guro and then coordinate lang sa mga authorities na ton, mga local DRRI mo, mga barangay officials so that nga kung kinanglanon ninyo, ano man ang sitwasyon, kamuya mismo makaibaludra in your respective area nga dapat kamo mismo ulualigmat. No? Doc, salamat gid sa time and kung lantawon na to ang trajectory sini more or less magatiner pa ni pila ka inadlaw degree si paing sa aton area no. Yes, actually, no, medyo mahinay siya. 10 kilometers per hour lang siya. But then again, no, ginalantaw siya nga maging ma-develop into a typhoon. Pero hindi kita maghatag sa kumpiyansa, no? Mag-aluligmat. Even though blue alert kita for undas, no? Ang ating governor nagpasaka na, nag-raise na sang level of alert sa aton nga undas or aton nga fiesta minatay or aton nga All Souls Day or All Saints Day, no? Monitoron ta man ni siya action art tungkol may mga large gatherings ini sa churches kag cemeteries. Again, reminders nga may ara pa kita yan sa COVID, no? So let us practice minimum health protocols. Even though nga naga ang level sa aton nga pag sa COVID nagahalug-halug naman gid, but Yes. then again ang family mo protect your family kiti may naman kita subong na recorded nga deaths kaglaban nga deaths naton is unvaccinated. So yes, infection art. Sige. Anyway, Doc, halong gid permi and please keep us posted. We'll be monitoring no sa group chat man kung ano ang mga latest developments so that we can inform our people of Negros Occidental and those nga nagatutok sa aton via online sa Facebook kag sa YouTube. Dr. Kailian, salamat gid sa time, halong gid permi and God bless. Yes, Action Art. Salamat gid kag mayong gabi sa tanan tag palamati isang Action Radio. Action Firing Line. While alert level nga ginapatigayon, actually hindi lang ni siya because of the tropical depression na paing, no? Kundi ini siya ginpatigayon bangod man sang nagahilapit nga tigkalalang ni bla or fiesta minatay. Ti gusto na sang gobernador nga ang tanan nga mga local DRRI mo dapat alerto kita. Hindi lang niya because of the tropical depression, bangod kay bagyong paing, kundi bangod sining celebration, no? Kapiestahan. Actually, All Saints Day kag All Souls Day nga ti November 1 and 2 respectively. Action Firing Line. Tiyang luyag diri sang governor, hindi kita magatag kumpiyansa. No? Kinanglan alerto kita. May bagyo man o kun wala, pero ara gidya permanente ang monitoring nga himuon eh. No, kag kinanglanon gid, halong kita. Amo na, blue alert level, no, ang ginpapanaog sang governor. Actually, kwan na siya eh, lower than the color red, no? Nga amuning pinaka-highest kumbaga kon parte sa mga preparation ang paghahambalan. Action Firing Line. Alas 7:09 na. Ara si Dr. Ana Maria Lani Pornan on the line. Aksunan. Sino na si Dr. Pornan?
Kay from Negros Occidental, sa Iluan, Kuman Metro, Bacolod, para mayara magkita advisory, no? Especially sa mga ka-aksyon naton diri sa bahin sang Metro Bacolod. Online sa firing line. Kaniman sa atong ngalinang tagpamuno sang City Disaster Risk Reduction Management Office, Dr. Ana Maria Lani Punan. Doc, how are you? Kumusta daw nakaanong pawanagid man after the maskara, Doc? Yes, hindi pa man gid akay ano pa man kita. Ano man kita sa aton nga sa undas nga maulanon. So, pariyo kita ni, silang ko doon pa kumumpawang katrangkaso, gumangod sang kasadihan sa maskara, ari naman ang undas naman nga coverage, so? Yes, kag nagsulod pang aton tropical depression nga si Paing. Gani, Mm. daw gina siling niya, total pagsik masidok purnan na halahon ta niya. Daw nagasunlog man siya. Anyway, Doc, anong mga preparasyon naton man, kag anong monitoring, advisory ta because of the Paing, unahon ko na yun si Paing, oh. Yes. Ang aton nga LPA no or low pressure area nagdevelop na sa tropical depression Paing. Mhm. Nagsulod na siya sa park kaginas ang aga. Okay. So kaginas ang hapon nakita naton nga maulanon. So epekto ni siya sa aton nga tropical depression nga si Paing, although nga hindi kita directly affected diri sa but because of it nang may ara kita experience siya nga maulanon. Especially sa hapunanon, kagina nakita naton sang hapon nag-ulan todo. So may ara kita nga mga area diri sa Bacolod na affected. Okay. Aha. So ang isa dira ang nakita namon diri ang report sa amon is the Barangay Mansilingan sa Bakyas. Bakyas, May okay. ara kita duwa ka pamilya nga naton pa-rescue naton sa aton nga mga rescue group sa Mansilingan. So Okay. ginpadalaan man to naton sila sa mga food packs kag sang mga hygiene kits. Aha. Ito lang sila sa ilang mga neighbor nagsaylo. So, di nag-specific dira sa may Mansilingan sa Bakyas sa Doc. Di na silang Zone area. 4. Okay. Sa Zone 4 Laurel, Bakyas, Barangay Mansilingan. So, baliara ni sila sa kilid asang Doc Creek. Dason ang ilad ang area do na ang lagyan sang tubig do natabunan. Natabunan. Sa structure. Okay. So, iwa isang guan ang tubig. So, dira makadto sa ilablay. I see. So why man problema no kag although nagtaas to sa ila kag sa ilo sila sa tupad nila to balay pero do why magid siyang problema sa ila to Doc no? O ay man gid saylo lang sila and kabay pa nga hindi naman tudo ulan karon sa gabi para nga at least makabalik na sa ila pa ni man. Okay. Duwa man lang to ka family composed of how many individuals ni Doc? So 3 ka adults kag 6 ka kabataan. Okay. Well provided naman no ang ila kinanglanon pagkaon kag Sa kaginas ang hapon ginpadalaan to sila naton sa Okay. through the DSSD. Very good, very good. So how active no ang inyo office nga through sa kwan man DSSD nga pagbinuligay nga na-providean gilayon. Aside from Mansilingan, why nagid man Doc so far no? May ara kita dito kag reported sa sa Sumag. high school. Mhm. Nakita kita dito may ginhatag sa amon nga mga video kag pictures ang mga kabataan dito nga may ang tubig nagsulod sa ila kwarto. Okay. So kay daw na na dang drainage siguro kay tibag ang pag-ubra sa eskwelahan. Aha. Ang mga drainage daw wala guro mayo mga bala. So magtudo ulan nagasulod ang tubig. Ang last time wala na sila nakita kay sa nadumduman natin last time atong may ara kita 22 affected na areas. Okay. Kaya gito yung ulan ang sumag. Mhm. So subong niya kay sila naman nag-ulan, muna nakita nato nga sa sumag may ara kita flooded na sa school. Aha. Basi siguro kon napunungan tong ilang serving outlet o kon ginagyan sa drainage blow. Oh. Tapos ang kagina may ara man kita nga samtang nagatudulan ang amon nga team nagasigi kapang sa mga naton sa mga drainage no. Okay. Nagasigi sila kapang check kag gapang declog man sa mga drainage para ang tubig hindi magsaka. Aha.
Galing kiti amo ginado ka basta gani magamuning ulan tapos maggulpiada balang nga dalusos ang tubig na naman dason dugangan basura nga nagalinapta naman ka magpunong sa drainage sigurado ginaya nga mahina ang pagsulod niya sa imburnal. Yes, kay nakita na naton tungod ang design do sa aton nga mga manhole. Nagamay lang sang buho, so kung magtudo ulan, so hindi siya niya dahil mapapanaog ang tubig. Okay. That's why we have already plans na islan ang iba na drainage para nga at least makabulig siya padasig panaog sa tubig kung magtudo ang aton ulan. Yes. Amo na siya ang medyo malawigon iya nga solusyon sa problema. Yes, action art. Oh. Aha. So, Doc, sa mga bakulod nun, because nga hindi na malikawan, ari pa si Paing Gapon, anong imo advisory, especially tonight nga medyo nagadalom ang kagabihon, okay man lang sa mga mananagat naton ang to venture, magpalawod sila, Doc? I-check lang naton ang aton nga gale warning, no? Kung makita naton nga ang mga dagat na kusog ang balod, so hindi na lang gidanay magpalayag, especially kung gatudo ulan. Tason ang wala pa man kita sang mga stoppage ang aton mga sakayan, no? Mga kay wala pa man naghatag warning ang Coast Guard. Okay. So, continue Japon na aton biyahe unless nga may ara na siya warning. Aha. Kapaluman kita sa public through sa aton PIO kag sa aton DRMO page. Okay. Anyway, balikan ta lang kaya in some other time kung parte na ni sa undas ta, Doc, kag sa aton celebration o kung All Saints Day kag All Souls Day para at least daw plastado. Long weekend kita. O gani, iti balikan ta lang na kung lapit na lang siguro. For the meantime, Doc, salamat ki sa time. Mabuhay ka kag salamat, kid. Sige, action art. Thank you, man. Good night, good night. Action firing line. Si Dr. Ana Maria Alani Punan, tagpamuno sang City Disaster Risk Reduction Management Office do sa Bacolod, no? Dira sa area sa Mansilingan, sa Bakyas, Ihada. Why man sa, actually, sa Ingod Balay malang nila, pero ti may atoto, nakuha mo tong number niya, may adult, tong adult 2, tason may kabataan, 4, no? 3 man ang kabataan, 6 ang kabataan, yan, no? 3 adult. Ti ano kay, amon ang problema, bla kung kay isa, kundi i-develop ang isak lugar, halimbawa may mga building, ngay patindog, isa pag-idring utro man mga subdivision nga ginapatukod, bla. Kundi may mga subdivision or ini building nga patindog, bisan sapa-sapa na daya nga, kundi ang tubig dra na ginihalin sang una gagi, may pilaya ka nagabakal sang lute, nga actually ng sapa, tani ng creek na hindi na napagtandugon mo, i-maintain na lang bla. Action firing line. Galing kay iban nga mga nagbakal sang lute, siling hindi akon panisakop ko niya, tampukan ko niya akon kag dulaon, tunawon ko ning ginagyan ka tubig de. Action firing line. Ang resulta, kundi talang-talang ang espiritu ka tubig pagtupa ka ulan, siling niya, uy, di na dapit tuling banas kag ang creek nga ginagyan ko. Kundi ang gwa niya, mangita sa sang nanubuan tong mga lugar, ti ko ng balay mo yan nanubuan compare sa gin-develop dira nga subdivision or isa ka building gin patukod ati samal mo gid didto niya tanan matupa sa imo. Action firing line. Tiya mo ni natabo da kuno sa area sa Mansilingan, no? O dira sa may bakya sa Mansilingan nga may ara dira nga pamilya nga napiktuhan ti ato agin padala naman sang DSSD mga pagkaon nga kinanglanon nila. Action firing line. Diraman sa barangay Sumag kay nagligad. Daway ito may ulan sila, way matalupangdan. Kada may pagbaha man, pero ti kay na do dito tupa karon ang damol nga ulan. Ay sa tupad gali sa high school ko no. Dalo man tubig to. Action firing line. Sige lang nga kay base ma-check man karon sa patrol na kay Cap Radney Carmona kung anong status dira no kay hindi ni pwedeng pulo pa bayan ta, why ta ni mabalaan pa karon ang ulan nga pa pwede dalon ni kwan mo ni Paing. No, kilala ko yung nga Paing sing una iya do kayo malantur kagi pagani konsyal mo. Action firing line. Di pero si Paing bagyo niya hindi kita magatag kumpiyansa ni. Oh, kay si Paing niya basi ko nang iya dalon ni bla hindi lang landslide kag baha dito sa Moises Padilla ho.
Why magindala sa evacuation center? Amo man tong report ni Dr. Kailian, pero basi karon ma-check naman si Sergio Horigi sang ila lokal di ara nimo dakon nano nadugangan may ara pay banda nga naapektuhan mas lugar nyo. Action firing line. O aber sa mga taga Moises Padilla dabi o taga Southern Negros da kumusta sa inyo mga taga Chicks area? Why gainulan sa inyo da? Why manggabalaha? Abi pwede ka mo makapadala sang comment nyo, i-text nyo di sa aton or hindi ka nidra sa comment section sa Facebook bala. No, pwede no padala na parang at least kung kinanglanon karon pagi sa mon di matawgan namon directly silang Dr. Kailian, no, kag pila ka mga local di araray mo ninyo if needed bala ninyo ang bulig. Action firing line. Amo nang pinaka the best pinuligay kita mo because sa advance ng technology sumong pertikdasig na, no, sang paglaptas ang communication kita nito ganing inkwentro anay kagwardya to kag sa isa ka residente sang subdivision to kita mo nag-viral sila ila yung luwas ang lalisay nila. Action firing line. Di pero ato ni importante ni kay mayara sang maulanon nga tiempo because sang bagyo paing ti kananan halong kitaya, no, kay way hindi kinaton mapulong kapin pagid kun ang balay mo ara sa kilid sang kabukiran, kun ang balay mo ara sa kilid sang sapa or flood-prone area, landslide area, hindi gid maghatag kumpiyansa. Kapin pa kung maglawig na nga inuras kag inadlaw ng pagtupa kaulan, o hindi na magalakatiner sa balay mo na, kinali gani maglandslide na karon mano kada. Action firing line. Ang aton malang ni advance advisory. Bulig ni sa inyo, ngaway naton ginapangayo, inali karon kon matabo na, no, sino abing matabang sa inyo kung ang inyo ingod balay talabangan man. Action firing line. Amo na so far, ginuuna tayo na importante ning mga bagay, especially karon nga maulanon ang tiempo ta. Gapasulod pa ta nga daan sa All Saints Day kag All Souls Day ho. Ngati ini siya gi-expect ko patio ni matiyag ko. Balik naman ang kasadyahan sa mga patios ni Pro. Action firing line. Hidlaw maning iban, sing una aksyon an ihadaan, dumduman ko sang una. Diri sa Bacolod City ho, basta gani mag-abot ang ining November 1 and 2, may mga private cemetery diya sa Bacolod. Kung magkadto ka sa sementeryo nila, ano-ano man lang imo may piyesta man, debla? Sing una may mga Ferris wheel pa na iya. Oh, mayari ko ni sing una yan nakita nga cemetery or memorial park nga may bingo ganiya mo. May mga rides siya kung magkadto kaga-enjoy. Tis GM, kisa mo man lang ning kadto ito. Dalaya pang tarak-tarak nga i-contest siya ko, no? Daway niya guro sementeryo to. Basi sa mga mall ng imo yan, no? Action firing line. Tibra mo na, ambot anong epekto sini, no? Kapin pagid ang tao, kadaw grabe na, kumpiyansa, balasubong, no? Nakita tang bangod sa mga announcement, kapin pa ho, ang sa nasyonal, ang Department of Tourism nagambal. Sila nga ang presidente karon ginapreparan na ang pagperma sa executive order nga nagamando nga ang paggamit o pagsuksok sa face masks indoor. Magsiling ka indoor, bisan inang mga lugar nga enclosed siya, ay pwede na, optional na lang, no? Hindi na mandatory, hindi na obligado nga magsuksok ikaw sang face mask sa enclosed. Sila ko galing dapat, guri pagwa niya ng guidelines, hindi na pagpangunahan niya. Kalimbawa, karon mga dipasayang sa lakyan ni, o anong matabo sini, mga government offices karon, anong matabo sini? O, like for example, klaruhon ni nila kay dira sa area yasang La Carlota City. Way kagani ang bakunahan, di kagani mo sulod City Hall nila da. Action firing line. Di galing part na iya sang ginahimo sang local government. Dira sa La Carlota, nga ngayong ilatuyo dire,
ang tawo magsige gyapon ang ila sini interest nga magpa-booster shots. Not necessarily nga tikon way kay imo yung mabakunahan or bisan na tapos ka na first and second dose, okay na dayon mo. Kaya mando sa inyo daya, ang luyag sang alkalde nyo da ko mo doktor, sila nga kinanglan pa booster shots kamo. Kay kung way kan booster shots, no entry kita City Hall. Action firing line. Tiambot sa uli ko na, no ini kay amat-amat ang ginahalugan sumong ang pila ka mga regulation na ginapatuman. Like for example, ining sa enclose. Dapat laruhon niya sa national government, iplastar gidosto. Kay siling hindi lang kita siguro nga magpinagusto na lang, nga daw wala na lang bala, nga daw ginbuyan na lang kita sturil, o kag pag-abot sang Nobyembre, o no, kag dos ni daw ga pinagusto na lang, tapos ang selebrasyon, golpeada naman magtaas ang kaso, kag kita, makaran-karan naman liwat. Action firing line. Apisa na ginpalayag na sa Pangulo ang Presidente sa Pungsod Pilipinas, si President BBM. Under his administration, siling ngaway na ni sa matabo nga lockdown under sa akon nga panggobyerno. Action firing line. Tigaling ang bala na iya. Kuning kaso, karon nga magsinubra karon ng kaso. Why na ton ginapangayo? Ano abi ang first defense ko na nung himuon mo da karon? No, kunali magtilimbuok naman ang kaso di. Hindi ayan nga mag-lockdown. Action firing line. Localize lang galing o kon in every areas lang galing. Pero amo na bla. Ako siling ko okay man niya. Makabulig actually in order sa pagbangon sa aton ekonomiya kag negosyo. Inang ginapakita sumong sang gobyerno. Galing kay siling ko na nag-surrender ang gobyerno sa ginapatuman nga booster shots campaign. Kating tao, sumong daway nagana, naging magpabakuna mo. Action firing line. Pero dali lang. Buwas bala sa action hotline kay check tani bala. Nanong may bakuna pagin ta nabilin para sa booster shots. Kaya nagligad to nga malnaway naman nagkalabilin. Ti paano kaka-convince na karon kabataan ma-back to face na this coming November 2? Ano na kita ka-preparar sini? Talang nagkabataan na bakunahan naman. Action firing line. Amo na ang mga bagay nga aton dapat check karon in the coming days mga kaksyon as we continue sa pagpangabuhi under gihapon no sa presensya ara gihapon si COVID-19 nagnubo na galing ang kadlok ang ginapakita sang publiko. Action firing line. Kahit ang COVID-19, siguna pagbati mo COVID-19, siguna magsakay ka sa jeep, may magpangatsi o kung mag-ubos tupad mo, ginatulok mo na masakit mo, daw mamatyagan mo do, lain ang pagtulok mo sa isa ka tawo bla. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action firing line. Pero subong yan no, naghalog-halog na jutay. Ti siling ko, hindi kita dapat magatag kumpiyansa. Kaya basi at the end of the day, tanan bla kita magsakripisyo kag back to square one kita. Action firing line. Ayos dira lang kita na kutob na nung pinagkamadalag ko naman nga balita ang dugangan tanikron. Pagbalik ta mga kaaksyon. Action firing line. Ariho, SPD sa Bacolod ginrekomendar ang lugar para baligyan bulak sa Tion Santig Kalalag. Din lang pwede ni mabaligya. Pwede ni sa balaligaan bulak ka-display sapatos. Action firing line. Singuna dumduman ko ng Burgos Public Cemetery. November 1 and 2, kundi closure, gimana yadaan. So, sa baligyaan mo may display para singuna nga nagatakilid nga lungon, no? Iyato ya galing sang puneraryato, no? Hindi life insurance, ano to gani? Nga singuna rada, may ara lungon nga display, pa-picture ka pa. Dason may mga relief pa ya singuna, tanan Bligaras Burgos, damo. Action firing line. Kagari balikan ta ni Kron with Action Dale Salazar. Kahit yung barangay Alihiso, may 3 ka confirmed cholera cases.
Ti outbreak ko giniklara na sang CSO. Nanong next nga ti Kangdri. Action firing line. Pwerte kay ko naging tubig aw. Galing kating kolera, pwede ni siya sa tubig. Pwede man siya sa pagkaon. O, ina karon ni baluon na ton ina magkaksyon na. Action firing line. Langkoy ng advisory man gikan iya sa Office of the Civil Defense sa pangkabilugan na pagrapapap ta karon kung anong ilaman nga memorandum ang circular ng ginpapanaog sa tanan nga mga local government units. Kabugusan maditalye sinibantayan sa pagpanubalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Go lang sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
aawa o pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko bantayan niyo da kung kapang laba ko bantayan niyo gid yang mabatian yung kung nadala kami o kuno ay sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw Nakabudlag gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra!
Penumbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ma'am muna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay nga kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital.
Hindi na paghulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? At likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Mabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na firing line. Oy, Aryo, bago gilang nakakuha kita sa information, atensyon sa taga Moises Padilla, no? May ara na sanggin na pagwa karon nga suspension of classes si Municipal Mayor Honorable Ila Celestina Garcia Yulo. Suspension of classes in public and private elementary and high school junior and senior are hereby declared suspended effective 12 noon today, October 26 until October 28. Yung pisa subong adlaw hasta Biyernes galiway na ni klase sila daw ho. Aksyon Firing Line! I-check na lang na karon na kay TY madala diri ambot ko may campus na ang Moises Padilla sang kwan mo sa iya balas sang college. I-check ko lang na karon. No, kay nakita ko diri sa post kaina, no less than ang ila sining CDRMO officer, nga si Sir Reynald Horige, nakita ko na kaina, siling yan sa may area sang ilang kwano, sa Moises Padilla sa stockyard kuno do hindi na maagyan sang salakyan ambot nagkulpa na ginman ang tubig diyan. Action Firing Line! I-check ta no pa for the information sang listening public ang mga pumuluyo dira sa lugar no, especially dira sa mga kasimanwako. Ay tatay ko dira ginagdako sa Moises Padilla mo. Online sa Firing Line! Tumandok isang Moises Padilla sa kanamo astas purok damo lugar sang amay ko sing una da. We have Sir Reynald Origi on the line sa aton sining program sa Action Firing Line program. Sir Reynald, may gabi sir si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. May gabi Action Art. Tingala ko gid nga daw permit mo gid ta gina invite nga guest sa imo nga program kay taga diri gid gali ang imo nga father. Damo ko na pariente sir, mga hordan na blad sa may kilid lang ka kwanda, no? Do barangay size na dasakop. Kanamo ang gina-mention mo kanamo I think barangay size na sila gagawi pero do mga magalyon kadre na sila guro nga sakop. Correct. No ara na mga pakaisa ko dason mga hordan, mga pakaisa ko manada sa kilid mo sa barangay 6 Gibla proper tadlong ni kong John sing una. Okay. So dira gid John Losada, dira na sila gaalalagi going na to pakadto magtabok lang to sa ka-crack mas lapit na daapi ang access nila dira compare gito magagisla sa barangay Magalyon kadre. Bokalayo na to sir kun dito tultulan ko na datanan maglibot na permi ko na sa lugar na. Atin timing na kay ginaalagyan nila na magtabok diri gagi sa compound ni Kong Lusada. Balahaon man na nga area nga daan medyo manubo na dara. Correct. Oo, mga inkarnasyon na bala, mga De La Cruz na, mga parinti ko na da, mga... Damo gid na da sila. Gani. Pero sir, ano tabo na sa stockyard do? Kay nakita ko din, siling ko daw kadalom katubig aw.
Ang aton lang dira update action art kagaina actually nagakanda kami pa gani gina-training with the Office of the Civil Defense sa opisina sa aton Municipal Hall. Okay. Padayon kita naga-monitor sang ulan kay ti sa gihulngan nga area pwede na tong binaha. Gani, no nakita ko man sa post mo sa gihulngan to yun, ano to yung ano, pati bubong na lang to kitaon na, oh? Yes, amo na gani action art kay ti ang do lapit-lapit dito sila abi sa perimeter or sa area nga ang kwan bla ang baha I mean ang ulan grabe dito sa area kay ti Eastern Central Visayas medyo damol-damol gawa ang ulan. So kita medyo na layo-layo pero grabe gyapon ang ulan nga na-experience yan takagina. So bisan diri sa Banwaya sa Magallaon bisan di pa na diya magbaha magdamol ang ulan pero kung magdito yes babaw ya magbumba ang ulan mabaha gid kami diya sa dalom sa gihapon. Correct. So ti kagay na naka-experience man ta sang moderate sometimes heavy nga ulan pero ti nagalawig man siya. Mga 3 hours to 4 hours man guro kagaina nga gainulan lang nga sige ang bumba sang ulan. Okay. Iban gani naton nga kwan nga school naguna na gani kagina take initiative nga mag-suspend sang class kay ti naga-plaster pa kami ni Mayor sang kwan bala sang plano. Okay. Kung i-deklarar gid ang suspension sang klase kagina sang hapon. So ti Mayor siling na istoryana yung decide na lang until na lang Friday pero kung mag-okay ang tsimpo sining ko ti until sooner lifted lang kung magmayo ang tiyempo. Okay. Pero ti parang wala na lang blausik sang tiyempo nga magtipon pa or kung magistorya pa kung maglain ang tiyempo ti at least till ang suspension sang classes in effect lang ya sa gihapon. So kagay nagtaas ang tubig man base sa amon nga gauge dira sa New Stockyard sa Barangay 1 dira sa amon abi mag-gauge na kami dira tag 2.5 meters above sang spillway namon 3 meters kuan na siya sa amon. Taas na siya kag nagakinahanglan na sa preemptive evacuation maglapaw pa kita kinahanglan na namon sang force evac but nagpasalamat man kita kagaina sa mga pumuluyo dira sa New Stockyard kay ti sa ilaya nga paglantaw delikado may nag-isa na kami kagaina nga pamilya actually pero wala nagsulod sa amon evacuation center kundi nagsaylo lang sa ilang relative. So ang aton sinapanawag is evacuees outside evacuation center. Okay. Kung sa baga lang sila sa ilang pamilya pero ang mga iban nga pumuluyo nga didto gid sa New Stockyard as feedback sa aton nga team nga ginapa-standby ta gito kaginang unit nga magbantay gid sang dalagan kung magtaas pag ang tubig. So nagaprepara naman ang aton nga mga pumuluyo kag ang aton supong ang amon nga babaw sang munisipyo sa opisina ni Mayor automatic na nga may protocol na kami pag may amo na nga sitwasyon naga-alert na ang tanan. So mga salakyan preparado kay in the event nga kinanglanon nga pang evacuate sila dayon ara na dayon kag madalaman sa amon nga evacuation center. Pero as we speak, Sir Reynald, medyo nagugdaw na ng ulan, nagnabaw naman ng tubig. Yes, action art kagaina mga nag-start kanay-kanay siya mga 4:30. Medyo nasta subong nga gabi ni nakita ko pa nga may pagpanubo sang tubig. Okay. So hoping hindi naman magsigi ang buo sang ulan pero ang aton nga instruction sa aton nga mga team naton nga hindi lang magsalig kay ang nasiling tabala ang giulngan nga area subong nakita naton nga nagapost so malita kun magsigi na didto kay ang ulan di sa bukid man kay katampihan ay man lang kami na di kabaya. Gani. Kita I mean kita kay taga diri ka man sa Magallaon. Correct. Nagatambihan ay lang tadi dagatalik danay lang. So mo man nga daw hindi man kami magkampante padayon bisan nga wala sang ulan basta may weather disturbance nga nakita sa aton Philippine Area of Responsibility naga-alert kita. So by
kung ano gid man by tomorrow and October 28 until Friday, siguro ti ma-update lang ko sa imo kung sigihon gining suspension of classes nga nabuton sa Friday. Depende guro ni sa status ang weather condition, Boss Sir Reynald, no? Yes, yes sir. Yes sir. Amo na nga ginasta na lang naton for Friday kay kunti kun magbumba karon kun i-lift naton or ibutangan na lang naton sometime abi karon nga Friday kay tiya kun na ato nakita by Friday until Saturday ara pa siya nagasulod mong kag naga-maintain pa siya gani papalapit although nagapasaka ang track niya pa north. But last time sa amon nga experience bisan didto gani iya ang bagyo sa Luzon nga area pero diri sa aton naga-experience pa kami sang baskog nga ulan so amo na nga daw hindi man tabala kampante although nga ang truck yaga pasaka. Okay. But nakita naton Thursday, Friday, Saturday nagapalapit siya naga-close sa kwan sa duta. So kinanglan na mangin ano lang ta advance lang ta kami sa amon nga man nga preparation. Mayo gid man so anytime mapwede na kita maka recommend kay mayor nga ma-lift ang suspension sang klase. So, siguro, sir, ang imo na lang anay for the meantime nga panugyan sa tanan nga mga kasimanwan naton das Moises Padilla sa taga Magallaon nanong imo advisory sa ila samtang nagadalom ang kagabihon sa Reynald? Okay. Thank you gid Action Art sa aton nga mga pumuluyo dira no nagapangalamati especially sa new stockyard, sa old stockyard, diri may sa may pundadaan sa Magallaon Kadre, diri dampi sa may Sepsu nga creek sa Kaburutan. So subong nga gabi although nga wala na ta sang tsempo nga ulan-ulan pero hindi kita kampante magulo aligmat kita magbantay kita ang aton nga emergency hotline na posting ta naman da may mga numbers naman kami dira nga ginpang wigit ginpang butang-butang sa inyo nga anytime makatawag kamo dayon no ulo bantay kag magulo aligmat palihog kay kun magulan sa babaw pwede din si mangyapon magsaka ang tubig naton. So same man all dito sa aton nga mga pumuluyo no dito sa may sitio Manaol dumduman mo pa na Action Art. Yes sir. Kay may landslide na nga area na dito. Correct. But then ti amon pero may ano man kami to may kun sa baga may inistoryahan nga basta magani mga weather disturbance preparar pa silo na nga daan kung kinahanglan may mga contact numbers na nga daan nga talawgan para nga anytime makaresponde dayon. So may GC man kami, may GC group chat man kami nga gina-maintain upod sa mga BDRMC chairpersons, mga barangay. Okay. Ang BRM nato nara mandira. So madamo kita sang pamaagi nga mapa-disseminate sang mas madasig ang aton nga mga information pag mapabalo sa aton nga mga pumuluyo. So ang aton lang pumuluyo, so hindi na lang kita magpakatig, kita na lang makita kita mismo, no? Kita mismo makita naton na transfer kita or evacuate kita, inform lang kita kung masaylo lang kamo or nagasaka ang inyong level dira sang baha kay para mapakatuan naton sa tao kag ma-check kag mabuligan kamo. Yes. So amula na nalo aligmat. Salamat. By the way, siya ato kainang outside sa evac bala nga gindalan pila ganik bilog to sila. Isa ka pamilya pero ang komposisyon isa ka nanay kag tatlo ka mga bata. Okay. Pero okay naman pag subside balik naman sila to gyapon sa balay nila. Why pa kami notice nga nabalik okay. sa gihapon nang nabalaan namo nato pa man to sila sa ilang tiya. Tiya to sang utot siguro sang mother ang ginkatoan nila. Mas maayo man gani nga didto na lang anay kay tipa. Correct. Oo. Plus nga nagadalom ang gabi. Anyway, salamat gid Sir Reynald kun kaloyan base sa November 1 or 2 makalusot kita dira i-inform ta ka para kita ay man ta personally. Sige okay no probs gid Action Art. Thank you gid sa permission opportunity sa aton nga banwa sa pagpaibalo sa aton nga mga pumuluyo nga nagakinahanglan sa especially sa Siningation. Salamat gid. Good night halong. Okay, good night. Action Firing Line. Sa Reynald Origi ang tagpamuno sang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office no dira sa Moises Padilla nakita ko diyo Gihulngan City ambot iadaan nakita mo na tanaw bala sa post ni Sir Reynald Origi puwerte mo
ara bubungan ka mga balay sa Negros Oriental sa gihulngan to hindi amak ulan sila to. Action firing line. Amo nang reason, again attention kamo, ang Moises Padilla ang ginpagwa ng advisory diri ang inyo sining mayor nagsuspenda sang classes October 26 until October 28. Pero ina-subject sang depende i-left man na siya kung magkalma o kung mag-okay ng sitwasyon. Action firing line. Pero mientras tanto nga pigaw gid, no? Ang tanan halin sa public and private elementary and high school, junior and senior, wala kamo klase umpisa kay nasang udto. Action firing line. Until October 28. Again, depende kung magmayong sitwasyon buwas, diba si may klase man lang nga pati gayunon. Action firing line. Monitor lang kamo di kay agahan ta paniluwat buwas i-check tani no sa ila opisyal dira sa Moises Padilla. Action firing line. Ayos, sa ibang mga lugar pwede kamo padala di. Grabe ito sa Negros Oriental do wala lang no perti man dito sa ila no. Action firing line. Kaya person Nonoy Acosta ga monitor Roberto Diramas Jr., si Sieva Torres, Bernard Hoxon, Alia Lucia, Ricky Murakami, John Joseph Dumdum II, araman si Jonilo Emilianan o Imalanan Gonzales. Ya monitor lang kami di sa Mansibanga, Barangay Araal. Salamat gid sa inyo, Ros Apurong, si Chris Kerry Paul Javier Tanatan, si Nade John Nods Gimbaliskad ne. Araman si Leia Daulo Tanggaw, kag si Bernadette Kalanskin. Thank you gida. Reden Bilies sa Sulano, kag kay Biso Kiatson Galio, gamonitor man. Kim J. Kasipli, John Marmonton Floredo. Nya sa Lakarluta, wala man kuno klase. Ay gile. Sige lang, matamaton lang ni check karon ha. Merly Gonzaga, God bless. Araman si Josh Mosne, William Young, Merly Gonzaga, Vanessa Mayo, kag Dokmat Mayo. Sila niya, hello to my sister, Mrs. Alvarez, Nits Mercado Herrera, and Indaylina Mercado Herrera. Thank you man Araman kuno ga monitor Bostamanti sang tangob no. Lina Mercado Herrera. Action firing line. Bostamanti sang tangob. Salamat and God bless. Greetings from Minnesota, USA. Si Ma'am Vanna kag Doc Matt Mayo. John Serna, may gabi man, tagalagranhada siya kuno. May Espida, Roberto Gallo, kag Sonia Diguma, RG Barcinilia Sornido, Tesi Seruelo, Siskar kag Arca Belnas, Alpine Tumisa. Thank you for listening. Pagbalik ta karon dugangan tani ba si malabot man mayor sa San Carlos bla or si Axon Roger Gotib kay na may mga pictures sa ginpangpasa man kay nato. May mga nagkalatipag, mga dalanon, tuti pasabol na ni subong okay na ni sa mga nag-travel. O dugay-dugay, balikan tayo na alas 8:08 na. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sample Plus Gold. Si Eunice, may ara ko arthritis pero nahibaluan ko sa kay tito ko. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
Kapag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig
sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa ITM na ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga Barangay Council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic. Sa inyo para tuntunan aksyon na firing line sa gihapon Miyerkules kita nga presentation na October 26, 2022. Action Firing Line. Ayos sa mga naging agaw padala sa mensahe diri, thank you gid. Nagpadala sang 50 stars Ma'am Jinky Dialagdon, silingya kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, kay Doc Matt Mayo, Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe Alma Uligo, Noel Amar, MG Season, kag sa pamilya niya sa may barangay Pandanon DSB. Ara man si Peter Turiza Macadaya. May gabi man dira sa inyo Mary Jean Rocamora kag Patricia Jimenez del Castillo, Barry Borgios kag Ayan Lozares o Lozare, Chi Heriani, Jinky Dialagdon nung Bert. May gabi na sa imo Basi si Aksyon Roger, basi magtulutaw, hay, sabi kon kaya ma-check na to, bin, kumusta to sa ila? Kaya actually, di basta gani ang may mga bukid-bukid nga portion ang imo sining nga nasakupan nga lugar, may tendency gina nga magtiphag o kung may landslide sa dalan mo. Ang gusto tam lang balaan kung passable na ni subong pero halong gigita ha. Action Firing Line. Kabaloblak ka mo, may pila ka mga areas kung kaisayang nga may dalagko nga kwan mo, nga mga igang bato sa kilid sang bukid. Ti karon kung magsigi inulan kang nali dumalhay blato mahulog karon nagang mataymingan sa lakyan mo lumabay kundi dako nga problema. Pero i-check ko lang abi si Action Roger kay nakidukdamo siya sa mga litrato kag mga video ng padala kay Action i-check ko lang kung kumusta to sa lugar niya. Kung ano ang latest subong na monitor ni Action Roger dito, duway nagin man ga tinupa pa ang pagdamol sang ulan. Amo ning ginakulbaan ko basta gadamol ang ulan no kay kabudlay bla. Pero subong nga gabi hopefully nagkanay-kanay na ni. Action Firing Line. Ari sa Action Roger go TV ko anong ko na niya sinitiempo hulamon ko na magkadali Action Roger may gabi. Yes, Action Arts ang gabi. May gabi sa mga action arts. Ang ulan subong Action Arts diri sa may norte nga bayan particularmente karon ari kita sa sunod sa Sakay. Naghulaw naman Action Arts. Ay, salamat. Ulan. Ugaling kay diri na yon sa may ubos-ubos kundi daw baskog ang ang ilig sang tubig la di sa may sapa-sapa. Po siningon kun gwaon ni sa mga dalagko, mga suba, tinagdako-dako iguro ang tubig baha Galing ko galing ka obserbar gid man to actual pero kay na sa nagapauli ako di mga alas 4 na sang hapon na kalabay ako sa mag-ugid lang kay nagaililig pag iban na mga duta mo sang magtiphag ini sa approaching diri sa may barangay Paraiso wala sa crossing sa Nagupin. Inigid nga hapon sakop siyang syudad sa Sagay na kay man nalin dito sa Cadiz. Ari ko di ka stay sa barangay Rizal syudad sa Sagay. So paglabay ko to kay nate mo to nga linggo magupagid ning pagtiphag sa duta bla. Kaya ang iban nga hilamon nga nagaupo sa pagtipag sa duta daw gailig mo. Grabe no? Mula kay na nga ito na obserbaran dahil siya nga ang mga kilala ko gani nga ang imo video ni ginamo ni nagyan mo kay inao nga do dalom tubig. Actually inang video nga yan na ginsend sa akon sa nga mo neighbor pala na ari nagtupa naman ulan no nagbaskog naman. Diyos. Baskog naman Action Art. Now ay na video Action Art kali ginsend na sa akon sa neighbor namon na siling niya nung grabe ang pandeo ang baha mo pauli kani
halin sa Kalatap. Abrang ila nga na-observa na action art nga nga video sila, gina-video ya. Okay. Gin-send niya sa ako. That is why gin-send commander kay sa aton sila nga group chat para nga at least makita mo bla sitwasyon bla. Gani man. Pero why pa ya sumong declaration or suspension classes ang in-declare si Mayor Gustilo, no? San Carlos na siya gali, no? Sa gaya si Mayor third, sino ganing Mayor sumong da? Ang mayor sa Sagay, wala pa ya. Why pa daya? Ang mayor, ang acting mayor, subong mayor, di kasi mayor na Ruy na Pilosa, pero daw mayara siya blang nakalib siya subong. Okay. Ang acting mayor, subong si acting mayor, ang vice mayor, wala nga si former congressman Leo Rafael Bibo Cueva. Okay. Pero wala pa action art siyang gin-deklarar, amo man action art siyang kadis, wala mo deklarar nga mayara nga suspension sa klase. Only that, ang pinakauli karon nga hapon nga nag-deklarar kay chat diri sa aton si Mayor Richard, former Mayor Richard Rocco, ting bagong mayor sa Bugsubuso, ang yasawa. Si Mayor Maduna Maranyo na Huoko. Amoy ang napagwa sang iya sining EO executive order sa pag-suspend sa klase buwas in all levels sa Banwa iya sa Tubuso Action Art. So ang kadis, ang Sagay so far na wala pa man Action Art sila yata. Okay. Game pa pala ang Action Art nga executive order para sa pag-suspend sa klase. Sige lang, basi karon sa Action Night Patrol, maka-update ka lang karon Action Roger. Yes, Action Art kay plano na ko tani jacket na ko subong kay magwa man black kay halong gabi nga dan subong. Pero ari malay sa mga tay di bala sa mga gatsubaw galason ang police station sila nga gabi para at least makuha sa mga pinaka latest update black Action Art. Gani kag basi madalas das mo San Carlos na karon kay mga dalanon bla pakadto Salvador di kun okay man lang haw. Ganay, pero dito yun, medyo malayo-layo na ito kasi hindi na makayasang power. Pero anyway. Hindi, basi matawgan mo malang si Mayor na karon Rene, okay malang na siya tawgan anytime, ganay man, okay man, sigula, action natin. Anyway. regards lang ko kay Mayor Hawuko na last time to, siya nagatulutindog sa guasang kalanaan ni Mrs. Ginbugno. Kung siya kibot sa guro kung sino niya, sinuning talplano, kakilala sa ako ni. Si Mayor Richard, kuya, siya na pa friendly ng tao. Nga, short lang siya kay TY naman may kantuan, guro bla. Sakyan nito yung ng jeep, niya blang, ganing type na inablang pro sirado bla ya? Gani man, hindi ko familiar kayo sa lakyan ni siling ko, Mayor, mayong aga niya. Nyarik de, siling ko do kilala ko ni Mayor ba? Lingko yan ni Mrs. Negosyo ni kita yung pispis niya dalawang ulang bata ako di ka palang tawon ko. Ay. Buhay naman ko nagpakilala kay siling ko ba si pakilala ko si Roger Gutib kag kilala ya kablaya? At ka pakilala kasi nakilalahay ka po na yun man ko siling ko Mayor halong lang kay why magi sila nagdugay daw naglabay lang nagpark lang kadali bla. Okay, dahil sa Bacolod, sa may government center? Hindi, dito sa may ako ng bago location, subong nanlop west lang la. Okay. Bot din, siya nagalinway ko kabalo. Sige, ma-update kami karon sa imo, sa Action Night Patrol, Action Roger. Halong gid sa paglibot, ha? Yes, Action Art. Kaya mo na sila pa observasyon, kaya malibot pa kita Action Art, ha? Direkta din sa ito ng tangan ba? Sa may norte naman sa probinsya, sa Negros Occidental. Para sa Aksyon Firing Line, is Aksyon Roger Gutibega Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Dugang sinagkaroon mga update, bantayan lang sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa. Magabalik sa Action Roger Gutib. Now, ingagawon ko lang si Action Dale, antes ko mag-commercial para isan lang kabubo karon na kay Ario istorya kita parti kolera no kabalo ka ti basta mo ni gainulan gabinagyo ang mga artisan dapat ni siguraduhon man ginagamit naton nga
May harap gapon nga dependent mo. Why man niya kwarta ng inugbakal sang mga purified water, no? Or ining mga ginabaligya nga siling lakuno mineral water, no? Pag minerals na kinuway naman na minerals actually. Action firing line. Pero amo na siya mga drinking water, balang nga ginapangbaligya, no? Sa mga water refilling stations. Tiyan ako, hindi lang sa mga ilim nun nga tubig halong kita sa pagkaon man, no? Muning tiempo nga nagaulan-ulan subong, di ka magatag sang kumpiyansa habo kay kadelikado ka tiempo. Action firing line. Pero iba naman tang update, balita gikan sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar, kay tingin declare na daw nano ang epekto siniapan di declaration no sa City Health Office. Ti siling nabatian ko nga bal ni Kapitan de la Vega, ano gani ang ila apelyido ka Kapitan Lada, siling nga at least ma-release ang amon sining allocation dia for emergency, ang emergency funds namon siling nga matandog o kung magamit namon bla. Action firing line. Ti purok budlay ni ari ang detalles malita no with Action Dale Salazar kag iban pang report gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Action Dale, maing gabi please come in. Action Art, mayara na sa mga lugar nga gin-recommend ang City Council sa Bacolod City para ini sa mga flower vendors nga maganegosyo sa mabot nga tiga kalalaga. So kaina, mayara na sa resolusyon nga ginaprubahan ang komitiba ni Councilor Celia Flor bilang shining chairwoman sa Committee Market kag ginaprubahan man sa mga kaupo diya nga mga konsehal ang mga gina-recommenda nga mga location para sa mga flower vendors. Una, dira sa area sa Bacolod City Public Plaza, pero ang cover action dira sa may Dalan Gonzaga kag Dalan San Juan nga usually dira gid man na traditionally Action Art ginaalaw no ang mga flower vendors nga magbaligay. Kadua, dira sa bahin sa Libertad Public Market sa may tubangan sang Jollibee, and then sa may Burgos Public Market sa may tubangan ng Action Art, kag sa may Sagwa sang Public Cemetery dira sa may Dalan Burgos Action Art. So sa regular session kaina ginapahayag man ni Councilor Flor nga based ya sa information nga yasing nabaton from City Administrator's Office, may kapin 300 plus na ka mga aplikante nga luyag magbaligya sang bulak sa tion sang tigkalalag diri sa may syudad sa Bacolod. Magluwas Action Art sa mga Bacolod nun nga mga flower vendors kidya, may nabaton man nga sulat or communication ang Bacolod LGU halin kay mo siya Mayor Jerry Rojas nga nagapangabay na kung mahimo ang mga flower vendors dito sa may Banwa sang Murcia ialaw man nga magbaligya diri sa may syudad sang Bacolod Action Art. Pero kaina may pila diri ka mga suggestion ang mga konsehal like si Councilor Cindy Rojas nagpahayag na kung may muti priority gid dapat Action Art ang mga taga syudad sa Bacolod nga tiiban diri sila ang nagsugot man nga tiibangon sa 2 years nga pandemic daw amo lang yang tion nga makabawi-bawi man ang mga flower vendors from Bacolod City. Pero ang suggestion naman ni Councilor M. Ang nga basi pwede pa man lang makaistoryahan na ibala ang mga flower vendors sa association sang or grupo man no sang mga manubaling nga bulak din sa mga syudad. Kapag mahimo ang mga taga Bacolod nga flower vendors dito sila magakuha sang supply sa may Banwa sang Murcia Action Art no. Agati amo ni siya ginapaabot nga sa pag-abot ng tigkalalaga damo-damo nga mga flower vendors ang tugutan nga makanegosyo diri sa may syudad sang Bacolod. Pamatian naton si Bacolod Councilor Celia Flor. From last count yesterday, including the request from the Murcia residents, Mr. Chair, we already have the city administrator's office has received 300 applications, Mr. Chair, for this. So I don't think I don't know if this was traditionally the number of applicants, Mr. Chair. So we might as well increase the number of designated areas for selling, Mr. Chair. I think Councilor M. has concern. The Honorable In the past,
the customary venue for selling of flowers for All Saints Day, All Souls Day, and Valentine's Day has always been the public plaza area or around San Juan and thereabouts. I strongly suggest against putting flower vendors in the vicinity of the cemeteries because even without the vendors, the traffic is already very bad in those areas. So if we put the vendors there, for sure it will contribute to the congestion, to the traffic congestion in our cemeteries. Instead, maybe we can find if there are too many applicants for selling of flowers, maybe we can designate or allocate an area in the reclamation area, somewhere in the reclamation area, I don't know, which is nearer to the plaza, kung sila maglapaw, or nearer the site where the flower vendors are located right now. So that they are concentrated in just one area, ang mga tao makatundra lang ngayon. We are closing the road in front of the public. Action Art na batian, si Councilor Celia Flor, si Councilor Emang. So ano itong nalabutan nila? May closure ginman sa, like for example, Burgos? Yes, kay na ginaprobahan naman sang City Council Okay. ang ginsubmit nga traffic plan ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Nag-text ko gani kay Soy Liba nga pwede makakahatag na siya sang graphics pero ipagi niya pa Action Art sa Bacolod PIO nga mo ang ma-relay sa katapos ang regarding sang traffic road closure nga ipatuman dira sa may dalan Burgos. Actually, ang previous naton nga interview kay Sir Liba, i-utilize Action Art ang Mega World bala, ang Upper East Avenue para at least magaserbe bilang alternative nga dalan para sa mga luyag abing nga magpadulong man diri sa may Burgos Public Cemetery. Pero ang proposal to sa ni Sir Liba nga diri lang sa may Burgos sa may ara sang road closure kay the rest man nga mga cemetery like mga private o kung public mga iban daw ara man hamtang sa interior nga bahin sang syudad sang Bacolod Action Art. Katunan lang nato ang graphics no para ma-picture out sa mga motorista kag publiko ang mga dalan nga pagasiradaan kag ang possible nilang agyan sa tion sang Fiesta Minatay o kon Tig Kalalaga. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, subungad daw ginpagwa sang syudad sa Bacolod ang isa ka pahina nga advisory from Bacolod City Health Office Action Art permado ni Dr. Maria Carmela P. Hinsoli, ang City Health Officer nga nag-declare no sang cholera outbreak sa may barangay Alihis. Ini matapos ba-record ang tatlo ka mga confirmed cases Action Art. Pero kahapon ang ni Councilor Calao Puentevilla, ang chairman sa Committee on Health, may emergency meeting naging patawag, naging tambungan ni Mayor Abby Benitez, kaupod man ang City Health Officer kag iban pa kag amo na siya ang decisionan nga magpagwa sang opisyal nga dokumento nga nag-declare sang cholera outbreak sa may barangay Alihis Action Art. Hindi ini related ang tatlo ka mga kaso hambal ni Councilor Puentevilla Action Art, kumbaga pugtak or mga separate ini nga mga purok. Rason nga ti amo ini ang recommendation sang CHO nga ginapaboran man no sa mga natungdan nga mga individual. Bangod sa pag-declare sang cholera outbreak, according ni Councilor Puentevilla, may arasang task force nga magatutok Action Art, lakip ba ng sanitary inspector sang CHO nga mag-monitor dito sa may barangay Alihis. Lakip man sa ipaidalom sa close monitoring ang mga negosyo, especially ang involved ang pagkaon kag tubig Action Art. Raso nga ti padayon man nagapanawagan si Councilor Puentevilla sa mga negosyante nga dapat before sila nga mag-operate sa ila silang mga negosyo dapat kompleto sa sanitary kag business permits. Pamatayan natin si Councilor Calao Puentevilla, ang chairman sang Committee on Health. Well, gin-declare sa isa ka barangay kaya actually emergency meeting kagapon with the mayor and the city health office. Amo na, strictly i-declare ng sa barangay Alihis, and closely monitor, no?
ipabalon ang barangay mismo kay may task force na ma-monitor sila pag munang sanitary inspector naton matutok man dira nga barangay together with of course ang barangay sanitary or sanitation inspector naging assign nga ma-partner no with the city health office inspector. Bali anong basis, Councilor, sa pag-declare isang outbreak? Well, may 3 ka case no hindi isa ka area. Of course ng the fact niya pugtak bla how do you call that separate cases ni individually taglain-lain ang source nila on how they got ang pag-identify sa ilang nga gikuan sang pagmasakit nila muna ang basis no para monitor pagid kay ma-strengthen no ang aton nga awareness sa dira nga barangay. Is this the highest so far no sa mga barangay sa Bacolod? 3? Yeah. There are I think more than 10 cases. I don't know ang iban, I think nag-ayo naman naka-recover na, but as far as one barangay, this is the highest no, and the city health office has declared i-announce na lang there is an outbreak on this certain barangay. Action Art, nabatihan si Councilor Puentevilla. So nagalaom siya nga hopefully wala na sang may madugang pang cholera case sa area sang barangay Alingis sa iban pagid nga mga locations diri sa may syudad sang Bacolod. Action Art no. Pero ang gintunaan sinakon nga nag-positive na sa drinking water o kung sa pagkaon, Action Dale. Hindi pa Action Art ma-establish sa Bacolod City Health Office okay. Kung ano ang ginhalinan. Same man bala sa mga previous nga mga cases like sa area sang barangay Subag, barangay Mansilingan, do nga may mga water sample nga ginkuha sa mga bomba kag ginpaydalom sa laboratory examination pero negative man Action Art ang turn out sang cholera no nga paydalom sa laboratory examination. So same process sa gihapon according sa konsehal ang matabo sa area sa barangay Alis kundi nagapuyo ining residente nga nagpositive sa cholera pagakuhaan man no sang water sample kag ipaydalom sa laboratory examination. Nangayo kita kay Councilor Puentevilla sang listahan sa makapurukan pero according sa yati hindi ilang pag-i-relay Action Art or ihingadlan or i-broadcast ining location no since ngati na-declare naman ang outbreak sa area sang barangay Alihis. Sa katapusan nga balita sa City Hall, ang City Veterinary Office sang syudad naka-record sang unang rabies no unang first nga kaso sang rabies Action Art diri sa may syudad sa area ini sa Uy, nautod ang signal. Balikan na lang si Action Dale Salazar, inyo na pamatian karon iyang gabi. Action firing Ang report gikan sa Bacolod City Hall, na i-check ta lang na, no, kay may mga update si Action Dale sa last and final stretch nga sining report, no? Action Dale? Yes, Action Art. Sa katapusan nga balita sa City Hall, may na-record na ang City Veterinary Office ang isa ka-confirm nga kaso sang rabies diri sa may syudad sa Bacolod sa area sang Charito Heights Subdivision sa may barangay Mandalagan. Isa ka tuig nga bata ang ginkagat sa Action Art nga ti sa ulihi nag-positive sa rabies pero ang bata gin-check man negative man niya Action Art pero stable kag alive ang ini nga pasyente. Actually sang August pa na-record sa City Vet Action Art pero ang nga sining panugyan sa publiko actually nakakagat ido sa nga sining tupad balay no. Ngati ang panugyan ngati para malikawan ang mga rabies para sa kasapatan di dapat regular nga pabakunahan ang mga kasapatan like kuring ido Action Art since ongoing man ang vaccination sang City Vet Office sa subong area sa barangay Villamonte. Mas mayo nga i-avail nila kung magpadulong ang mga vaccinator sila sining nga barangay kundi sila subong nga location bangod kun pwede man sila makapadulong sa may City Vet Office sa may Old City Hall pero may bayad na nga 50 pesos for registration pero ang succeeding nga mga vaccination libre na Action Art. Pamatiyan naton si City Veterinarian Dr. Agida Trinidad de la Torre.
may gin report, may bata nga may bata nga gin kagat, gin report as positive ang ido. Pero ang bata, anong status? Okay man siya. As of, kuan pa ni siya ha, August 11. Ginhatag sa mo ng report mga August 12, 13. Hindi, August 11 gin-submit ang samples. Diri no, sa Guya, Ilang edad sa bata, mga one year. Cherito Heights. Sila man mismo ang tagiya sa ang ido? Hindi, tupad balay nila. Pero ang bata, kumbaga, positive ang ido, pero ang bata hindi man. Okay, stable. Okay man siya, oo. Bali this year, amo na siya, Doc, isa ang Yes, amo pa lang na ang reported sa aton na nag-positive. Pero may mga suspected ka muna, Doc? Wala. Man record. Last year, may ara kita record nga. Positive? Positive. So, wala man. Wala. Bali, subunan hindi siya kaya na gana. Pero ang good point lang dira is wala kita human deaths. Wala kita human positive cases. Puro animal cases. Actually, sige pa man ta sang house to house naton nga vaccination. Subong gani arata sa Mandalaga na. Bilyamonte pa, ara pa kami sa Bilyamonte subong. House to house kami gihapon. So gina-encourage naton ang mga owners nga kung ara sila sa barangay, ang aton vaccination team magpabakuna gid sang ilang mga pets. Kung if ever na miss nila ang aton nga mga ang aton mga vaccinator sa barangay, they can come anytime, office hours, diri sa office. Anyway, 50 pesos man lang one time nga registration or vaccination ang bayran nila. Ang succeeding is free naman. Action Art na batian si Dr. De La Torre, ang City Veterinarian diri sa may siyudad sang Bacolod. Mga update yung balita gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kay diding alawamiento, may gabi may lang pagmonitor, si Alex Montes Araman ga tutok siling kolera dispenser nga masami makita na naton sa mga gadigad nga hulog piso, sigurado ayan na talupang danman sa syudad para sa nagkakaigo nga permit. Lantawon ta na. Si Evelyn Sinaon, ang former vice mayor sang Kanduni, no? Sinong Med Magada. Nung Med, kay Nunoy Dani Bitondra, kay nung Panoy Pavilio. No? May gabi sa inyo, mga taga-barangay Banga sa Kanduni, salamat gid sa pag-monitor always. Alas 8:46. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Gerald Ganzon, isa karisado nga nurse. Pamatudan ko gid ang kinalaing kapag ka-epektibo sa Life Extension Vitamin D3 sa nagpositibo sa COVID-19 ang akong gamay. Ako, kaga akong bilog na pamilya, isa lang gid. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa bahay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pero kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga
ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Okay, sana. Ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Action Firing Line. Why na ko galing tiyempo, gido ha. Pasensya gid sa way kumalabutan ha. Kay Leo Villopones, Chibok Famini, Joe Flores, Jory Nipomosino, kag Josie Vargas, Daisy Tiham Chusima. Thank you gid ha. Saldi Canabal, kag Jera Arsaga Duhali. Salamat kag mayong pagmonitor kay Dante Baflor, sa imo siningakwan. No, kay Mariter Malakad Nunez, Rasik Factorin, thank you man kay Evelyn Sinaon. Okay, kay nung Med Magada, kay Tita Dira, may gabi lang regards sa may misis mo nung Med, no? Sa talang ng taga Mulubulos Kawayan, may gabi man sa inyo. Thank you gid for listening. Action Firing Line. Why na tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad ang iban nga mga balitaan tati karon na lang sa Action Night Patrol program. Uy, nagwaswas naman ng ulan, no? Dogasunlog na na mapuli na kuya dito pa siya managbundak naman. GM, ikaw gini mo. Action Firing Line. Aboylog naton karon nagabi si Action Oliver Pason sa technical side, back up si Action JM Baikin kag Action and Defensor Lisay may ihada. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!